Dakila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 21 na bulan sang Hulyo, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon para karon nga aga. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo. Tay 9. Ginako na ginman sang Department of Energy. Ang reklamo perti mo, linya ano ni, dawla na hostisya ni, walo ka semana, sige-sige ang pag-ibwal sang presyo sang gatong. Daway per ang ulo sang Department of Energy. Balo ka siling sang energy, wala gi kami mahimo. Inutil kami. Amo nang siling nato nagdigad nga mga isyo, ginapusasan ang kamot sang aton gobyerno. Bisan si Presidente Rodrigo Duterte, wala sang mahimo. Hindi makatikab sang yababa. Agod punggan ang pagsaka sang presyo sang gatong. Nga bangod aton laye, amo ang nagapugong, agod hindi kita magpahilabot sa presyo sang gatong kag ang pangkalibutanon nga merkado amo ang nagapapresyo. Ti wala ka mahimo kay nagdihon kita sang layi nga among nagadipinsa sa dalagko nga kompanya sang langis kag ang pangkalibutanon nga merkado nga amo ang magadihon sang presyo. So hulat kita, wala kita sang mahimo. Tanan-tanan nga sangasang gobyerno may angot sa langis, wala sa mahimo. Daway per ang ilaulo. Sila niya, inotel kami kon langis kagatong ang paghahambalan. Hindi ka mag-inutil kay nagbuhat ka mo sang layi, din aprobahan ang layi. Oil deregulation law na kuno maayong klaseng layi. Kay nga sila niya, ini nga layi ini, amuning makatapna sa pagpinaggusto, monopolya sang presyo sang langis. Kay kung ang Shell pananglitan magpasaka presyo ang Sibron kag iban nya mapanubo na siya para may kompetensya. Dios, disgrasya nagbaliskad din kartel sang bilog nga mga kompanya sang langis. Pagsaka sang isa, saka sila tanan. Di kundi disgrasya ang oil deregulation law. So, ginpamangkot ang Department of Energy. Anong mahimo ta sini? Kay wala man kita stabilization fund pareho sang una. Sos, siling sang Department of Energy, nyati inutil Wala kami mahimo. Kay kita man ang naghimo sang laye, ago dipinsahan
ang mga dalagko nga mga naga-produce sang langis. Te, kundi mirisi tagid. Amo na ginasiling naton mirisi. Kay kita ang naghimo layi nga karon amo ang nagapulpog sa aton tangkugo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe,
kampihan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginap. Action Radio Philippine Standard Time las 6:48 kahapon. May pila ka mga pagpakiginon-anon upod mo lang sa mga grupo. Debate bala. Ginahambalan niya ti atong pagdakop kay Lacson bala. Nga wala sang suksok sang face shield ti may pila ka mga debatehay. Maayo gani kay na pagwa ini sa grupo. Ti siling nila nga kadamo sang wala sang gasuksok sang face shield nga ang si Lacson gid. Ang akon sabat sila simple gid lang. Siling ko kami sa media, may ano pa nga diskusyon, politika kagwala. Dapat tindugan ko ya, ang amon, tinindugan, konsisten ko ya sa pagsiling adlaw-adlaw nga tanan, gapangabay kita nga magsuksok gid face mask kag face shield. Siling ko wala kabilinggan, kung may politika man o kung wala. Kilala man kag hindi niyo linggo ato si Lacson. Ako believe ko siya. Dakpon mo, kay amo inang mando sang nasyonal, provincial, subong man lokal, kag amo inang amon niya adlaw-adlaw. Nga ginaisyo, kag ginaayo sa pumuluyo, nga magsuksok ka facial kag face mask, bisan diin ka man. Pagkatapos, gindakop, ang nagdakop daw malain pa, daw hindi amo bla. Siling ko sa grupo, isa gani abogado pa, migo ko man. Lingkoti ako konsistent ko sa tindog ko. Kay mahuya ako sa kaugalingon ko. Adlaw-adlaw gasiling ako. Sokso kamo tumanon ta mga health protocol. Dapat bisan sino ka, basta dakpon, pasalamatan mo pa. Ang nadakop kay nagtuman sa mga health protocol. Sila ko hindi ko napagbalion niya. Mahuya ako sa kaugalingon ko. Nga adlaw-adlaw sa akong programa gasiling ko, tumanon ta ang mga health protocol. Ang maglapas dakpon, wala kabilinggan, politika man kung wala, kaya naglapas ka. Dayawon mo dapat nagdakop, kaya amo na siya ang kapatuman sa mga health protocol na ginapatuman sa gobyerno, nasyonal, provincial, kag lokal, plus ginagamit ang katapos ang media sa pagbantala adlaw-adlaw nga sok-sok ka face shield kag face mask. Amo na bla? Isilin nila, nga si Lacson gid. Natabuan laguro bisan may politika man to, kung si Lacson man siya, ang buot silingon na niya, naglapas siya, kinalandakpon, yati may lamod politika, may lamod politika kagwala, dapat gid dakpon kay amo na ang aton programa, amo na ginayo ta sa pumuluyo. Pagkatapos, ako mabawi man, magsiling nga ang siya lang, tindi na yamo, siya lang, kay siyang naglapas, kag madamo pa. Wala kabilinggan kung sino man siya. Ang punto dapat pasalamatan mo ang nagdakop kay gintuman niya ang mando nga mga health protocol kag adlaw-adlaw nga tanan sa programa naton gaayo kita sok-sok ikaw face shield kag subong man face mask. Hindi ko na ipagbawion. Kaya mo nang lihog sa aton nga kampanya pagkatapos nadakop siya, ang nadakop na malain pa daw hindi amo. Action Radio Philippine Standard Time las 6:52. Mabalik ako pagkatapos ini. Linibo na ka. Mga balita nga una nabatian,
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan. Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ang mga kaintangan Responsable ang pagbalita Kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ito mga palangga mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Oras no, kadasig. Isabit ko lang niho, kaya manamit ang sabtanay mo ni Presidente Rodrigo Duterte kag anay Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario. Kahapon ga monitor kita, in-interview siya niya ano ang mahambal mo ning arangkada sang presidente sa imo. Siling ni Del Rosario, siling niya makampanya ko nga hindi pagbotohon si Duterte sa rason nga si Presidente Rodrigo Duterte mas ginapakamaayo pa niya ang pungsod China sang sa pumuluyong Pilipinhon. Ang ato nagid daw ihatag ya pa sa pungsod China. Wala yagin proteksyonan ang manggad sang pungsod Pilipinas, kundi ginaproteksyonan niya ang pungsod China. Nya mo nang ikampanya ko nga wala siya nagaproteksyon sa Pinoy, ang ginaproteksyonan niya ya ang pungsod China. Kung anong rason, libo nga question mark. Porte na ni, init na ni ang eleksyon. Labi na gid kay si Presidente Rodrigo Duterte, di makapili na saya mga senador, ambot kon anong reaksyon sini sang pila ka mga nagapungko nga mga senador. Kanday Hontiveros, kanday Binay, kanday Grace Po, kanday Manny Pacquiao, kanday Franklin Drilon, kanday Gatchalian. Kaya daw wala yung mahinambitan ang ilangalan nga ginaduso nga amo ang mangin kandidato senador ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang nakita ko lang to si Subire, si Cynthia Villar, si Ligarda, si Ejercito, si Mark Villar sa DPWH, si Tugade, si Gringo Hunasan, si Silvestre Bilyo, si Panilo, gani, dala pa eh. Si Rapi Tulpo, dala pa. Si Willie Rebillame daw na dala pa to. Ba si Ruben Padilla daw namitlangan niya? Ini masadya ni. Pili na kay gahilapit na ang eleksyon. Ini masadya gini nga sambuwa makita tagini ang abilidad sang mga politiko. Galing ang ginapaligban sang pila naton ka mga utod, nya ano abi kung madayon ang Duterte, kalain. Galing kay Manti, panilagan taman, kay daw desidido man niya, si Senador Ping Lacson kag Soto, madlagang presidente, kag vice-presidente, wala pa kapuli si Pacquiao, base kung umarang kaman, si Richard Gordon kapabati-bati man, nga kung may katandim siya, madlagan na siya. Yan, sakto na ning oras, insakto na ning ation, ang ayan ako, magpresidente. Kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello, my name is Ron Antriasian, and I've been...
Di alamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinagang pilihan Patayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na Sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato Aksyon Fred Salanga una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentar